Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Nagapanawagan sa karon ang alkalde sang Banwa sa Castellana sang buligikan sa sa national government ini bangod depleted o kun halos ubos na ang ilang nga pondo ini may angot sa ilang kahimpangan matapos maglupok ang bulkan kanlaon. Suno kay Mayor Aniejo Dicor, makaduwa na sila kabeses nga nag-submit sang document sa Department of Budget and Management para sa damlag gin-announce ang Office of the Civil Defense nga approved budget para sa bulig nga kinahanglanon sang Banwa na bina nga may nagapabilin sa gihapon nga mga evacuees. Wala man nakasabat pa ang DBM suno sa kay Nicor. Damlag pa naging yung ang Banwa sang 48.5 billion pesos nga pondo nga ginaprubahan naman suno sa OCD. Bilang bago pungko nga alkalde suno sa iya, hindi nagid masarangan sang Banwa. Kasun nga nagapanawagan sila sang bulig sang gobyerno nasyonal. Ang Department of Social Welfare and Development nagabulig sa karon sa pagpakaon sang evacuees. Nag-untat suno sa iya sang July 3 ang meals nga ginahatag sa probinsya suno sa iya. Ginapabot ang pagbalik sini. 7 na kabulan na pagtinir sa mga campsites sang evacuees. Matapos ang pagdecamp suno sa MDRRMO, may 3,235 ka mga individuals sa gihapon ang nagatinir sa campsite. Ang pagpatukod sang permanent relocation para sa apektado ang ilan nga ginalantaw kagkabahin sa ilang long-term plan. May site naman nga ginalantaw sa Barangay Talaptap kag sa Barangay Robles kag nagpasalig ang probinsya sang bulig para diri. Kami depleted na gid ang budget lamon. Kag ang ila subong tigaan gamitan ila budget until na wala pa man ma-confirm sa DBM kay tanan nga documents kaduwa naman kami magpasa sa ila. Kag as new mayor sang Banwa sang Lacasiana, pinakita naman isang rumuluyo kung paano kami mag-support. Subong hindi na namin masarangan. Amo na nga panawagan kami sa national, down regional, kag down to provincial kay pag nakapasalamat kami kay Gop, kay Atty. Diaz ang grabe man ang support nila. Ang Banwa nag-ayo agad kung ano pagid